Mga driver ginareklamong malawig nga proseso kag pagdagsa sang tawo sa nag-isahanon nga authorized private motor vehicle inspection center diri sa Bacolod City. Yang balita nga atong gintutukan. Sa pagbukas sa nag-isahanon nga private motor inspection vehicle center sa Bacolod City, ang mga emission center sa syudad ang limitado na lang sa mga truck kag kanter ukon mga salakyan nga may 4,500 kilograms mataas ang kabugaton. Ang mga motorsiklo, tricycle kag pribado nga salakyan diri ginasulod. Sunod sa LTO-6, hindi mandatory ang pagpasulod sa mga salakyan sa PMVIC. Apang resulta, gikan sa ibang emission testing centers ang hindi na pagkilalahon. Wala pa namang pinai-implement na mandatory, pero ang pinai-implement is meron tayong tinatawag na GAOR, yung Geographical Area of Responsibilities. Mag-ooperate sila pero truck lang i-cater nila. Una naging reklamo sa mga motorista ang programa butang ginmando ni PRRD nga isuspend anay nga mandatory requirement ang motor vehicle inspection sa pag-renew sang car registration. Apang sa Lunes, isa ka order ang gipapanaog sa LTO Central Office butang nga nag-operate na ang PMVIC sa Bacolod. Yung sinabi niya kasi nga hindi lang muna mandatory, but on the grounds kasi na implemented na yan, kasi minsan kasi ginagamit lang ng politiko yung ating programa. So ang ginawa ni PRRD, hinold muna yung mandatory implementations for the meantime, especially din sa mga opposition side. Ang reklamo karon, bago nag-isahanon pa lang ang PMVIC sa Bacolod LTO Area of Responsibility nga sakop ang Talisay, Silay kag Bursa, pati Bago, madamo ang nagapila. Mas mayos yung sa maemisyonan kay dito lakato yung tao. Uso masakit nga ginpaamo pa ni nila. Magluwas sa emission test, ginapatigayon naman ang suspension test, brake test, ginasikya ang headlights kag iban pa ka components, agud masiguro nga hilway sa katalagman ang salakyan antes sa tagan sang rehistro sa LTO. With what happened earlier in the year, ang nag-apply sila todo, nakulbaan sila how it will look like. So I think they went on hold. So I do not know kung anong progress nila subong. Yara sa masobra 100 to 200 ang gina-cater sa Vehicle Inspection Center sumugod Lunes. Ang ila panugyan, mag-book sa appointment online agud hindi mabudlayan. Sa pagsugod sa PMVIC Modernization Program sa Bacolod, paabuton ang pagpatuman man sa kaparehong atikang sa panay kaangay sang PMVIC sa Rojas nga una na ginpauntat. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.